naton sang manami nga kamatis para sa mahilig magtiis. Ang luya hindi mamadula, syempre pangpakuha lang sa para sa mga kabit nga malangsa. Sabadong adlaw kagang inyo mga admin ginagutom. Mga patay gutom. So nag-decide ang tanan nga magkadto sa Teodoro Arsenanas Trade Center para magbakal sang pang binakol. Upod naton si Admin Rina, tagiya sang isa ka call center. Si Maxwell, nga tagiya sang isa ka salon nga pang patubo sang buhok. Kag syempre, si Admin Ligaya, ang pinakamataas namon nga admin. So nagtigil na kami sang kasudlan sang manok dire sa may lipunan. So ginayo-ayo pa na kayang baligya ni Manang tag 150 gig. So ginayo naton sang 110 ginahatag niya kay kabalo man sa kano sa Kapis Friends. So ang financer naton naghatag na sang kwarta. Sa nakakilala sini kay Boss Makmak, kilala gid ni isa. So ara na naggabot ni si Makmak sang iyang kwarta. Joke lang sa fund na iya sang Kapis Friends. Samtang ginasot ni Rina ang muna baligya binakol para maka-discount, ginagawas niya ini. Nasa kung gusto magkakal sang pang binakol, ari lang di si Manang sa tunga sa lipunan. So ginahatag ni Manang sa amon 220 ang duwa ka putos. Ariyo, kung gusto niyo magbakal sa pang binakol, ari lang diri si Manang. Ari lang ha. Ari na naman siya. So samtang lagi kami sa sulod sa lipunan, damo gatulog kay Makmak, abi nila si Don Chioto na ang nagbibitbit ng kwarta. Sino man dabi ang hindi magtulog kay Makmak, nagkatulad sa lipunan, nag-coat pa, abi nimo si Mayor. Sa di kami makadto diri sa ruwas, may katawag ito Makmak, boss, tandaway na boss. So balik kita sa aton ginaluto, nagiwa na kita sang sibuyas, sang bawang. Siyempre gimutangan naton sang manami nga kamatis para sa mahilig magtiis. Ang luya hindi mamadula, siyempre pangpakuha lang sa para sa mga kabit nga malangsa. Samtang ginahiwa ko na ang kamatis, hindi ko gidya matiis kaya hindi pagkaunon ang kamatis. Pamasawan ko na ini. Yummy. So ginalimpyuhan na naton ang binakol. Ginugasan naton gimutangan na sin. Kagaging kumos nga daw kaparehos ang imo kilala nga marites nga manami umuson ang iyang bakba. So samtang ginakumos ko ang binakol, grabe nang tulog sa akong sang utod ni Makmak ay este ang ido ni Makmak. Gindaw ginagutom na kaga gusto na magkaon sa among lulutuon nga binakol. Oh sige kumus-kumuson ta lang kag buton nga daw para sa imo palibot-libot lang niya. Anong dum lang sa mga galantaw amo niya kaguling nga version sa binakol basi mambal ko mo nga hindi amo na ang pagluto sa binakol amo niya nga version bahala amo da lantaw lang kamo da. Kung di ka magpapati ari nyo. Okay, sindihan na naton. Do ka pariyon sa mga marites na mahilig magsindi sang istorya para mag-away ang ida mga kilala. So hari na isulod na naton para mag-init. Kaya ang inyong relasyon, pumanagid kalamit. Sampang nag-init na ganyan ang karawagan niya, patik-patik ko na amo ng tradisyon nga ginabra sa mga katigulangan para magnami ang luto, patik-patikon madapat. So ginalugay-lugay na nato ng mantika para mag-init. Kung pasensyahan nyo lang akong pagluto kung gabi ka ako sa tubang ng karawagan. Kaya mo ginaya ang pagluto kung on the spot. So ginabutang ta na ang bawang kagang luya. Ano gina dapat ang mauna? Sibuyas, luya, bawang. Ang balik yung gani, siya kuno dapat, kay wala pa. Baka naman, singya lang ang magrupa. Natapos ang sibuyas, luya, kag bawang, sunod nato ng kamatis. Tapos umpisa nato ng aton binakol. Nami ini kaya fresh na fresh. Lugay-lugay yun nato. Sa mga gusto magaluto sa binakol ha, dito lang mabakal kay Manang sa lipunan. Butangan naton laurel para madula ang langsa. Pag medyo may kangkang, butangan taman sang paminta. Sige, ilaga lang naton mga 20 to 30 minutes para mag-umok. Butangan tada sang sabaw. Ayun. Sarang tanggay ginalaga na namon ang binakol yung subo ko amon marte pero mabuot nga admin nga si Rina nga mag-iwa na sa nga iba kag sang sili. Amo lang ni si Rina pero kis mapuslan man sa mga amon nga bagay. So after 30 minutes okay natong binakol, naghumok na bilutang tanang iba kag siya syempre ng timplahan. Amo niya ang nagpadayon sang luto ko kay may ginaktan ako nga importante si Makmak ang nagpadayon sang luto bisan na sa ila wala sa galuto diri sa amon kun ara kami mahugod siya. Panawagan gali sa mangod ni Makmak mahugod ini sa Makmak kun ara kami. Ginabot na natin pang paasim natural nga pang paasim mo ang sampalok original kisa fake mo nga kaibigan. Okay, tilawan na ni Makmak ang binakol kung ano ang sabor. Namit na namit si Makmak. Okay, nilugaran nila iba kaya medyo kulang. After mga pila ka minutes gimutang ng tanglad para magumot ang aton nga binakol. Ginamis ni sang tanglad nga ginakuha pa namon sa piyak balay. So ginlugay-lugay lang nila tapos gintimplahan samtang wala pa ko. Basta matapos kang luto. Sige, makaon na ang patay gutom. Okay, thank you my friends. See you next vlog.